Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabi. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa nga mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon, Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagburita. Patas nga talakayan. Aksyon, Eric Magbanwa. Kinkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kaghandurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon, Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Saliwat mayong gabi, kamusta naman mapalagaramutag palabati region-wide. Mga pangalagad kita sa Nabilin, isa ka oras, 43 minutos. Karon nga adlaw, amoni ang bulan nga ginahulat sang tanan. Huwebes, unang adlaw, petsa 1, unang petsa, bulan sang Disyembre. 24 dias na lang ang nabilin, Pasko na. May nabilin pa kita kabali 31 dias magabulag sa ato ng tuig 2022. Ato naman nabiyabiho na pagsunod sang bagong tuig sa 2023. Sa Huwebes naton sini nga pagpangalagad sa kinahanglan liwat naman naton nga manging kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sini nga mga correspondent sa pagduro naman sa pinakauli hilabas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blatter entry aton sini kapolisan Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station sa Metro Bacolod. Ang ato sini matag durunggan oras sa kabiyo ng ato sini patrol kay napara karabiyong sa pilakabahin sa probinsya dakban sa Bacolod. Ato naman liwat gabantayan kag ato naman liwat nga himulsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Wait naman ginapangayo anano pa nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action Cell Minardo nga mga responder back to back sa aton nga piloto. Steady Pulse, aksyon ninyo, bugina. Pahuway-huway si aksyon pa pang Nixon taho man.
iti subong timing man na Webes Biyernes di opya. Ati dasig na recovery ni aksyon papang Nixon tahom kito hindi mayong kondisyon niya daw gintrangkaso gid siya. Ay puerti ang ability. Ato mga pagbantay sang mga updates sa balita nasyonal, balita international, just in report, breaking news, flash report. Sa Webes naton sining pagpangalagad buylog naton ang puwersa aksyon del Salazar. Opda magita sa aton sining mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up diri sa aton nga IT expert, Sir Elray Dotilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Tarok, Siyudad Sang Bago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suay. Sa kiranda ng inyo sinagad ang kurman sa Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din niyo ako sa Rabilin isa ka oras. 19 minutos kapag pangalagad diri sa inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. Aksyon Radyo. Sa ato sini nga mga Facebook lover, ang inyo sini karon nga mga greetings, sa inyo sini nga mga panamyaw sa ato sini nga pagpangalagad karong gabi sa Webes nga presentation taga Anthony Chimpo kag taga Anthony Ligwa. Ang importante dira nga medyo hindi lang gid tama kadamo ang inyong nga greetings pagkatapos sa tingba nyo kag hindi nyo paglapta-laptaha ang inyo sini nga greetings para nga matingob taman basa. Palihog lang sa mga listeners naton kada gabi na nagaupod ka nagabuylog, nagapulaw-pulaw, palihog lang i-like kag share para everybody happy. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa mga nagataya sa STL, i-recap ta karon ang tatlo ka draw, ang first, second kag third draw. Ang resulta man dugay-dugay sang loto nga 649 kag ang loto nga 642. Lawagon ta man na karon ang resulta. Basi ikaw isa sa mangin milyonaryo. Daw kasan ola no, do ginahunos lang ang numero sa kalendaryo. Puwerti ang kwan, puwerti ang lakat sang panahon kung isa hindi mo man mapaktan. Ang lakat sang panahon may bes nga maulan, may bes nga wala man ulan. May init. Muna nga kung magwa kita sa balay ta, kinanglan nga dala kita payong, dala kita bla depensa sa ulan. Kay subong daan uso man ang kwan, uso man ang trangkaso. Pero kamo grabe ang trangkaso subong. Kasi di mo nga trangkaso bla. Hindi ka nga basi COVID. Hindi man maglayo ang patimaan sa COVID kay trangkaso mo, dumamo mo lang. Muna nga magwa kita sa balay ta, medyo dala kita payong, di ka ni kalo kaputi. Mga kabataan ta nga naga kadto sa eskwelahan, pabalunan ta ginapayong kagaputi.
kay parang marayo blas balatian, do kabudlay kung may balatian ka. Happy birthday gali karong adlaw kay Action Wilma Sugaton. Nagahiwat sa kalawan karon gid nga adlaw. Kay Tita Sugaton, happy birthday. More life, good health. Alin diri sa imo kapamilya sa Action Radio Bacolod. Pwerte man selebrasyon kay na. Alis ang aga sa ugtos ng hapon bakan anay sa birthday ni Tita Wilma Sugaton. Ay, pwerte. Happy birthday man kay Kagawad Glenn Burgos. Dungan sa langli ni Tita Wilma Sugaton li birthday. Kay Kagawad Glenn Burgos ang barangay Panokoy Wad. Happy birthday. Kabalo ko nag-enjoy ka sa birthday mo. Upod kay Unyo, kay Biboy, kay Johnny. Happy birthday landa Kagawad Glenn Burgos. Parang ma-enjoy mong imo sini nga birthday karon nga. Aliman sa imo makaupdanan sa barangay council sa barangay Panokoy sa papangunan ni Kapitan Yolanda Bibing Noble. Ayos kay Pariko John Solinap kay Kumariko Ronalyn Solinap dira sa La Carlota City sa mga RG Soul Boys. Sa mga RG Soul Boys. May gabi dira walo ko ka monitor gini mga K9 ni Pare John Solinap kag ni Kumarita Ronalyn Solinap. Ang mga RG Soul Boys. Kapaurok-urok gid. Sa Action Night Patrol Program. Ay, puwerti. Daw mahuya man ta. Kabay pa nga sa nagaselebrar sa mga birthday, kabay pa nga ara ka mo sa maayo nga pagkahimta. I-check ta ng report una sa ato sila nga patrola. Ang sitwasyon sa Metro Bacolod, di baloon ta dugay-dugay sa report ni Action Nazel Minardo. Ang importante da nga mayo lang ang lakat sang panahon pero kay na tamwa ko sa kalangitan no perti ang igpat-igpat ya. Do naga pinakudak sa babaw sa babaw kalangitan. Ay puerti oh. Ga ulo igpat-igpat ang aton sini nga kalangitan. Kulpiada ng ulan nga ni kagabi mo, may paman pa nga daw medyo pagmulumadlos ang hangin. Ay, puwerte. Check na sitwasyon sa Metro Bacolod. Di na destinasyon ni Action Zer Minardo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action Zer, may gabi. Please come in. Oh, Action Cell? Nautot ka. Ara na. Ara na. Was siya. Action Eric, mayang gabi. Yes. Kag tiya sa aton man mga taga Palamati, no, mayang gabi igid. Dali kita sa may Bacolod City Public Plaza sa mga gabi dala kay akon nga video ginaano ko pa daw gautod-utod na. Gano? Pero may signal ko yaman. Gautod signal mo? Oo. Daw kulang na guro sa kwan? Basi kulang sa pagkaon? Tumukan, pero gagulpe lang sa patay balaw. Oo. Di, subong, dire daw maningaw ka na din sa may plaza, kaya rin ang ginahulat-hulat, Action Eric. No? Ang ginahulat-hulat sang karamaan, ang mga Christmas lights, maging pang takod na din subong nga gabi, Action Eric. Ay, tuod ka. Way ka kwan? Way ka live video da? Ara, Ara na da, kita na? Ara na. Tahom na. Katahom na ba? Very good. Oo, ginamatamat na rin. Subong gani. Sige pa ng takdanay, ano? Bago lang gid sila natapos sa Action Eric. Nawasibas sa Manila, padayon na kay Dohalin. Pag ginis sila kaginas ang aga, kay sa hapon, pag bisita, dinamon Action Eric. Nagasigi sila bakbak dire panakod. No? Asa sa babaw, ginamla Action Eric ko. Ang sininila. No, nga mga Christmas lights sini kaga may iban pag may kapanakod pag Action Eric sa may punta no nga sa
Yes, atugit sa may entrance ayon no kay may mga scaffolding padarao sa may kahoy si ang ila pala ni na amat-amatan no halindri sa may entrance. Ay, dutod ka. Lego na daw imo sini nga signal da medyo kuan pulupinot da. Kita ko ang imo da nga mga video live da sa bundo kanami kila ng tawo na sa plaza ta kay at least bisan paano siga na, no? Anong kolor sa sang iyang Christmas light? Puti kun blue kay daw gagaw-agaw dang kuan. Gaw-agaw-agaw ang puti kag ang blue color dila sa Bacolod Public Plaza. I understand do kada kahoy dito may ara guro tag iyan ay. I mean may mga sponsor guro Action Cell. Cell? Okay, utod siya. Anong signal Action Cell? Plaza, no? Plaza pigaw ang signal sang Oras no. Para na? Oh. Oo. Okay. Plaza mayo. Oo, yes, Action Eric. Oo. Hasta sa Domingo ni no nga no. Ay. Action Cell sa landline ta guro di Action Oliver guro magyo na kadaw hapos pa. No, daw medyo may kabudlayan gamay ang signal ni Action Zel Minardo, no, sa Sinima Tinion. Daw kwan gid daw medyo ga fade ang yung signal no. Ang yung signal medyo naga-fade gamay. So balikan ta si Action Zel Minardo. Action Zel, please come back. Action Eric pasensya gid ka kapatay gid ang akon nga Tira na, okay na? nga signal dere. Oo. Okay Pero na? mo Action Eric, ipamangkot ko diri sila ni Manong nung nagapangtakod sini sang Christmas lights nga maki maagahan pa sila kuno kay ginahingagad nila kay amo ni ang may palagwaon no sa may Domingo sin Action Eric. Okay. No, so giningagaw nila subong sa mag-aga ni kuno nga ubrahan ay ila ti subong nagapangapi-kapi ni anay sila pa wayway anay kay kagina grabe man ning ila nga takda na hindi sa Oh. Ay. ang ila nga trabaho. Oh. Kagati subong gabi sin Action Eric na may arap mga areas pa nga wala na takdan gid sa may atubang sa katedral na wala pa nila natakdan ang Gitna nung signal ni ano diferensya sang signal ni Action Sil Minardo nga dula-dula do katawhay mo lang ang plaza da daw kalapit sa plaza nga do nagbisyo-bisyo ya siniya nga special comda no ni Action Sil no way ka na iban da Action Sil nga cellphone da basta ang cellphone mo nga daan ang bag-o mo nga cellphone mo mas manami pagid no para nga mangin mayong imo dira nga signal sa Bacolod Public Plaza. Namin na kaya ito ni Plaza, medyo naggatahom na kag madamo na sang Christmas light kag ginahingagaw sa mong takod kati Disyembre na mo. No, Action Cell, liwat please come back. Action Eric. Oh. Yes, amo tama ko Action Eric ang sa side sila dire no kay ang nagasiga pa lang gitsubong amo ni sa may atubang sang sa downtown area gini wala sa may BDO dire Action Eric Oo. no kagkasubong man sa may atubang sang Police Station 1 nari dire parts pa sang atubang sang katedral no kung sa may Dalan Rizal ang wala pa sini na butangan no sa subong ga dali-dali sinusunod ni Manong mga matakdan ini ang mga wala pa sa nga Christmas light sa Beethoven ni Action Eric ang ginbutangan nila ini ang mga tanom wala nang ginalandscape diri sa may palibot sa Beethoven kagati sa Sel? gabi amo ni oras so Sel? wala gani may mga minors pa no kami mga damo pa diri tawo Action Eric kay bangod no nga may nagaubra pa man kay kung wala diri may nagaubra ginapapuli na ni Action Eric mo ang nagatambay diri sa may plaza no kay hindi magid pwede si Action Eric na magtambay na din basta pagkapatak sang alas 10 wala na di ginapapungkuan ining mga benches so kaya bayan ang plaza kasi makit-an taman subong na ini ang Beethoven sa una sa atong pagsiklar si Action Eric damo na dami katulog ng mga homeless subong wala na no wala na kita sa nga may makit-an kay ginabawal na di subong nga patulugan sini sa mga nagalayaw no kon homeless sini nga mga kabataan o kon ang tao man na Action Eric no so kagati subong mga gabi na nakasang trapiko dire Action Eric normal naman sa may dalan Araneta sini sa may dalan sang Rizal kasubong man sa may Gatoslaw no kay dira kita bago lang halin sa may 888 area
no pabutong na kag sa maydanan man sa nga lakson sa subong nga gabi na hindi naman gid mo na ka normal naman ang nakatusulod sa trapiko no kay compare ka nga magtag alas 5 wala alas 6 no hindi pag akong grabe gid ang lakas nga traffic no heavy traffic ini every 5 to 6 which is rush hour na no para sa naga iskwela kag kasubong man generic sa mga naga ubra sini no nga mga kauturan naton kag ang mga bazaar dire sa may tubang sini kung palibot sa Bacolod City Public Plaza open pa man until now no may mga dire gyapon sa mga street foods man mga vendors sinisang pagkaon nga makita naton kagati ang mga nagabaligya sinisang mga lanterns sa may dalan Lakson Relaxioneric sa may Taytay dayon na malapit sa may Rolling Hills ara man sila gyapon nagapwesto sinihalin pa sa nagligado kadungan man sa man ka mga BGMP ubra generic mo no? Mga na priso sinibra mga PDL sang BGMP sini ang nag-ubra karabanan sang sini sa mga Christmas lights, Christmas lantern, mga lantern ginaksyon na Eric na mga parola sini kag subong man na action Eric mayo man sayang atan subong panahon daw wala man sang pag-ulan halin sang kagina diri sa aton sa syudad sa Bacolod pero subong magalum-galumon gid ang aton nga kalangitan sini kag makanay-kanay ang huyop sa hangin alas 10 na Eric pero ang kataang bala na mabatsyagan gyapon naton adriya sa syudad sang Bacolod. Kay gati nami na kay diri ang Bacolod City Public Plaza nandiga daw. Okay, balikan ta lang sa Action Cell kay medyo utod no. Action Cell stand baga dali kay may commercial break lang ko kadali. Balikan ta kada sa Bacolod Public Plaza kay gusto ko ta tani ipalaragway gisimo sang Mayo ang inablang natakod ang mga Christmas lights sa palibot kag basi ko mapalapit-lapit ta Action Cell kay daw kalayo sa imo sining no sa imo sining video bala sa mga ginakayo dira Christmas light gusto ko tani makita gibla Mayo basi makapulo palapit kada kag mabitbit mo yung separate ay mo sining camera kag ang imo sining cellphone nga ginagamit sa live report no balikan sa Action Cell minado pagkatapos la sa tos importante nga mga pahibalo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpowered Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Powered Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana ano nang nahuya ako mangulang eh yung pigado tas kay ano ko sila manisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay
Una sa Aksyon Public Service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Pabalik diri sa tablagan at this time balikan ang nautog na sina na Aksyon Sen Menardo reporting live dira sa Bacolod Public Plaza. Kay gusto ko kung may balo amla kung daw na nakadamo dira na butangan sang suga nga mga kwanda nga mga puno sang kahoy blada kung bala may mga sponsor na ti ang report Action Cell daw subong lang silang adlaw nagasugod pa nakoda ano posible pulawan lada. Action Cell, please come back. Action Eric? Yes. Oo, amo ni Pulawan yung Action Eric. No, naghalin kami anay kay may anong kami nga balita Action Eric na may bayba. Oh. Pero ti Action Eric ang color sa suga puti. Puti. Puti tanan ang suga. Okay. No, subong wala ko may nakitaan nga iba nga color, puti lang gid, no? Ang nakalikop sa mga puno sinisang kahoy, sa mga tanom nga ara sa palibot sinisang Plaza Action Eric, no? Amo na subong ang ginapang takot nila, ti amba ko gani, amba kagina ni Manong sini, no? Kung pwede pulawan nila subong kay tigilan nga daw sini hasta sa Domingo, no? Ang ano sini, the may light festival sini Action Eric, no? Switch Festival on of ceremony. Light. May switch on ceremony. Oo, switch on ceremony dira sa may public plaza. Oo. Ati, ano, damo man nga makadto sa niya ako na matambong, no, nga mga departments man Action Eric, no, kung sino ni ang nag-bilog kay kada December, ang ginwala da Action Eric, no, ang ginahiwat sini kagada tradisyon nagid diri sa may syudad man sa nga Bacolod miskan sa iban man ni Action Eric, no, nga mga lugar, mga syudad kag probinsya, no. So, sana kay tao namon ang ang amon nga kadtuan kaya kami sa Action Eric may barangay 2. Okay. Oo, kadtuan namon kay na ngayo sila bulig ang hapang nga mga nadre mga amigo. Nara sila. Wala pa ano ang check naman na bago talithi. Lang. Talithi? Kaya panalithi na. Oo. Ara naman. Matupa na gid ang ulan pero may mga bituon na ulan-ulan sa yahaw. Kaya panalithi na sa mamangkot kita Adriana kung diin sila ayon. Okay. Sugod na sa ara na sa. So, diri kan Action Eric ko ang sitwasyon na Adriano sa may barangay Kagaykay ni nga area. Oo. Ang mga sugat din ilagan ka piraw-piraw man na di. Kusanag kung ganyo? Sanag ang ano Action Eric, no? Kaya may mga Tiyanggi na na? may mga lights, pero kung wala na mga pamalay diri, kung poste lang gid, solar man na di ang mga sugat sa palibot sini, no? Hindi man gid mo na ka sa nagsanag Action Eric, no, kung ikumparar mo sa iban nga mga streets adriya sa Akondalan sa may syudad sang Bacolod. So doon na di sila ni Sir Man, kubudlay na sila noon. Kaya rin sila sa may Kagaykay kuno posible pasulod pa kaya wala pa sa may dapat mapasugat ka da kay kabudlay na sa Kagaykay da damo na da sa iskinita kasi matalang ka. Gani ano kung di pwede pamangkutan sini kung may mga tanod rin sila ni Manong tanod daw matambok pa na kanagko sa salakyan nga daan. Along ka matambok kay highway da na. Sir, yung gabi di nagbaybat ay ang police station to, sir. Papunta pa gari. Adre pa sulod. Ate, sige. Paupod sa tanod? Pasulod. Paupod sa tanod? Okay lang, sinere, kaya nakasumod ka na niligado. Dari kami na ganuman. Dapat mo tanod mo upod da. Hindi ka magsalig. Ano naman inang ari lang sila. Kita, okay, kay may tropa sa Sagwa. Oo, mamang ko to di kundi hindi sila plastar ay hindi nagili mga residente na digali ang ari diri subong kaya ang patrol nila nagalibot pa na nasugat namon dito ayon bag-o lang gid sini. Oo, diri lang mga tao man no ang ari diri subong sa puro ka Kagaykay na di sila nga area sini Action Eric. Ay kasanag man ang imong lugar ni Dulom? Sanag man Action Eric ang lugar sini. Hindi ka lang magtalang? Ginpati kayo na makatikan. Sir, ang polis nakaantod. Aray sa Puntagan.
Sige. Thank you. Ano na din, liko-liko, nadudaan. Yan man. Si Manong Tanod to kay ara sila gapungko sa tricycle sa sagwa sa barangay hall. Oo. Hala, medyo dulom di gali. Medyo dulom di mas karon masuli ding bayo ko para hindi ko magtalang. Kami man din ka magtalang kay isa lang man din alagyan. Nari kay may baral man to sa may puntas ni. So diretso lang giniguro. Kadulo mo sa nagyam naman. O gani daw. Dudod end na di ba? Kaya siling ko gitang matalang ka daw. Dapat na nagpupod ka tanod. Pero hindi man din wala ka di ka. Diretso nang. Wala. Dapat may upod ka tali kinangatanod. Oo. Upod ka to sa tanod to. Ay kung adlaw. Gabantay sila guro sa may May kung adlaw na nagabi nga daan. Oh. Din ka? Lang sa ang nagbayba sabi din sila. Sa wala sa Tagalog di action Eric ako nga napamakutan sini. Ya do na dihaw. Amo na siling ko daw. Padulom na dihaw dudod end naman kami daw. Hindi ka magsulod nga, Sel. Action Eric. Next time, aral ko magsulod ka dala ka tanod. Tanod, kido hindi man to sila maghalalin sa ilagi na pungkuan gani. Balo ka nga inang lugar na mariit na mo. Amo gani. Ang imong isudlan daw na tao daw. Nagtalang ka na. Mamangkot na din mati manang na nakabalo to kay gid na kay siya na ang imong ang ginagyan mo way. Ang ginagyan mo na tao daga tagawa Ari sila sa may mga tao sa kilid. Kilid? Halong ka da kayo ang ginagyan mo daw wala na tao da mayo? Alagyan niya. Then yung magi me. Adre sa may kapanawag man ang isa ka police station. Kaya may baybas man. Baybas man sila? Oo. Ari, dito sila yung reactionary ko. So, kay kadulong gid sa nga area. I-try ko na lang call-an, hay. Mapa, ko sa sagwa kay kabudlay gid sa dalan. Sa mismo tanod, siguro magpasulod reactionary. Wala, iba niya tanod niyang ilang ang gindala. Sel? Next time nga naman sulod ka sa mo nga barangay, dala ka gid upod, di ka mag-upod, ikaw na lang sulod isa. Mapatudlo na ako, di ba? Ang katudlo si mo daw ma'am kabalo daan ang Arian nga sila ni Mana. Gapamate man din sila galeo. Gapamate sila kay Actioneric. Gapamate sila kanon sa imo. Sa may gapamate dati sa matudloan ka tali nila da. Ari na si Manang. Sila nag-offer nga matudlo to. Sa nga area Actioneric. Kung wala mag-offer si mo daw talang ka kita ni. Kaya mo iskinita. Amo gani na, hindi ka mamati sa ako ni. Kapamati yung simo na wala. Amaran talaga ka nga mapupod ka tanod kay mga lugar ba sa iskinita, galiko-liko ang lugar. Gani. Sila ni Manong hindi ito magtindog sila. Ano tanawa brang ang lakat mo, lain na mga laing giliyaw? Amo ni sa lapos lang to sa Kagina. Kalayo Mahal na kayang siner ka nagsabay si mo da. Oo, gani. Tiya rin action Eric. Kita na abdang kita ni alas 12 da. Gani, may lang kayo alas 11 pala na yung gabi. Dali lagi kay ma-break lang ko kadali action Sel, no? Marikanta ka da sa imo sining live report na sa bypass operation sa Barangay 2. Standby sa report na action Sel, balik ka pa pangalagad pagkatapos last at importante nga commercial break. Please standby. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako mangulam. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Pabalik diri sa Bulacan, this time balikan sa Action Cell Minado, direkta sa Barangay 2. Action Cell, lapis ka mak? Sinerik. Yeah. Yes, so, nga kon nga video ara na daw kina. Dali lang, dali kay gina-set up ni Action Pero na... hindi namin ang internet ko, de connection. Oo. Kung makasulod. Sige. Pero oo, suwong Sinerik, duwadri ka lalaki ni ang nadakpan sa nga Bacolod City Police Station 2. Diri sa may Purok Kagay-Kay sa Sinerik. So, try ta istorya sa ang marites riyan ay. Sir, may gabi. Ano pa lang to, sir? Reynold de Guzman, ma'am. Reynold de Guzman. Reynold de Guzman. Reynold. Pila na yung may edad? 41, ma'am. 41. Ano gini mo, bratay? Tricycle driver, ma'am. Tricycle driver. Nawag ka ang gabi ka? Bali ako ma'am. Bali, nag-suyop lang kami, ma'am. Nag-suyop ka lang. Suyop lang. Si Asunarek. Suyop lang, suyop lang. Basta ang isa na, basta mo nang abligya, ang isa na gano'n suyop lang. Kung puro na sila gasuyop, karayawan, sana pangita sa gawaligyan. Si Sir, parang ngalan taga na, sir? Jason Miagaw, ma'am. Sir? Jason Miagaw. Jason Miagaw, pilang edad? 26, ma'am. 26. Ano yung mga braya? Gases lang ko luto, ma'am. Gabaligya ka man? Wala. Na? Sinanang gabaligya, doon sinyang ano ah? Sir. Wala ko. Ano kami ka pang luya na si Sir Action Herrico? Ipaginawa akong tanay. Na ano ka, Sir? Damo ka man luta? Danlog ko, ma'am. Danlog? Naglagan ka pag oro? Hindi, ma'am. Kaya nakibot ko sila pag ma'am. Si Action Herrico, damo luta si Sir Reynold de Guzman. No, kay... Wala ba siya nagpukot tayo? Pero sila kay damo siya na sa bungo. Sa lawas siya, damo lunang? Oo, hindi ka man ako nga video, be. Kay dagil sa internet dre, nasa akin nga cellphone Action Eric. Pero duwa sila, no, ang subject na din sir si Sir Reynold de Guzman Action Eric. No, kagati damo diri sa siya nga nakuha ako na recover diri sa may duwa ka nasuspitsado sa Action Eric. Pero dugay ka nagagamit, illegal nga droga. Ano rason mo tayo nga nagagamit ka? Ano sa mo may okasyon daw, di. Kasi ano ako para bukas. Pero may birthday ako. Wala man, ma'am. Wala man. Pero kadadlo ko gagamit. Every other day mo lang kung ano man. So, di lang kasi Kaya man Action Eric, may okasyon naman sila ko nung gagamit. Kaya man nagari ko kisang pamangkot bala nga daw. Kaya, kung nga, damo, gid ba Action Eric, nga kung anong makuha nila sa illegal nga droga. Subong nga, nadakpal mo, mga kabataan ka tayo? Sila kabilog? Dua. Pila ng edad? Isa 13.
eskwela na. Oo. Di mo asawa ya. Bali, nasa Manila. So, Di mo makabataan ka balo na. bali, nagbulagay kami, ma'am. Nagpabalik sa Manila, ma'am. Sino na rin ni mga sagot sa mga kabataan? Nanay ko na ba, ma'am? Ang imo nga nanay, araga po sila lula sini. Action Eric, no? Amo na permi kung may madakpan bala mga ginikanan ng paluoy gid ni ang mga kabataan. Kung mayon kung may bindan kasi ni, no? Kung wala kaluoy gid sini ang mga kabataan nga nakabigi. Amo ni si Sir ya, ilang may bata ka sir? Why? Asawa? Why? Wala ba single ka? Mama. Single si Sir. Imo ginikanan kabalo na nga nadakpan ka. Why pa, ma'am? Wala pa. Wala pa Action Eric. Nagpabaloon pa ni nila karon ni Sir kay Ti Subong. Sige pa inventory Action Eric manolo sa duwa isipon ko anay kung pila ni ka sa siya na recover. Oo. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Baka 14. 14? Oo. Nunda mo ba? Magama na ka gagmay sa tagpina ng balor sir. Ay, ko, bali, Tagpila ginabakal mo yan. ang ako. Sa 800. 800 lang ang ako nga, nasa kagina. Bawat ano nakadamo sir? Ano tayo? Action Eric, imagine mo 800 no ang bili sa isa kadlaw pila imo nga mabenta sa imo nga pag tricycle driver. Ayaw mo ko gakuan, ma'am. Ay, brother, di mo lang ko gakuan. Tagpila imo nga binta sa ni. Imo nga ma-income. Gulugin ng siya naman Okay ka lang? Oo. O kaya pa. Kaya gina ko sa kaya hindi sa kambal Black Sunarek nga Hindi magkaroon ginawa? tong ginahapo sa akong kasi importante may hapo na na. okay good sila. Oo. Sige, paway-way sana ida. Karon ng amount sa Action kag grabe sini na i-karon na kay police captain na pindon sini Sige. after sini sang inventory Action super at yung mga official rin naman diri sa bong. Sige. Action live kita diri sa may Puro Cagaykay, Barangay Tuinis, Action Zil Minardo una sa balita unang section sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid Action Seminado reporting live dito sa Barangay 2. Dugay-dugay sa ilo naman to si Action Sir sa isa naman ka barangay. Kaya may isa naman dito ka police station nga nagpatigayon man sang bypass operation. Ala tuduin nyo baligya. Kag suyop kay tuduhan mo sang pulis panakop. First bus ato sa greetings. Happy listening din na kay Mary Sunshine Isamoy. Kay Milili Oligo sang Vanis Capedra sa Barangay Tangob, happy listening. Kay Madam Gloria Dislati Sumbito and family dira sa Valladolid, happy listening lang. Kay Belly Albay, may gabigid. Sa mga taga Hermelinda Homes, Barangay Mansilingan, Pamilya Awing, inatamya ka mo ni Migo Tasami Roger Awing. Mayong nga gabi dira sa Puso Central Market kay Jonathan Mungkay kag Mark Abines. Halina kay Lynn Orsos ang Panamya. Alan Inorea ara sa Cavite, si Lorna Diligencia gapaurok-urok na. Aluhipan Ledesma Perolisa. Ara naman pa-check attendance lang. Ibon Butcher sa Germany. Pinatabya ya pamilya dira sa Banwa sa Morsha. Kay Kuya Kenneth Benitez, pinatamyo yung mga taga-barangay 26. Sa kay Nanay Evangeline kag Lani Hulagay, Richard kag Neneng Peruelo, sang Puro Kaysano Barangay Alihis, ara sila. Halina kay Evelyn Sinaon ang Panamyaw. Kay Sali Aukidi Susa, ara sa Sambal Age, gapaurok-urokid. Congrats kay Kina Huesna for passing November 22 nursing board examination. Halonggid, alin kay Ivan Huesna. Sa mga taga Siendakan Daggett Farm, mga security guard dira may gabigid, alin na kay Toto Romar Tamayo. Sa mga taga Barangay Bagroy, sa Ilog Chulugo family, sa Tangob, alin na kay John Chulugo ang Panamyaw. Kay Joel Espinosa sa Arquisola Village, Barangay Villamonte. Salamat kay Joel Arquisola. Kay Lawinda, good evening. Sa kay Lawin, nagapaurok-urok gid sa aksyon Night Patrol. Sa kay Manjo Arniho
kay Gigi Panerio Narca. May gabi dira kay Gigi Panerio ng Narca. Kay Bet Butal Pilayo, gapaurok-urok yun sila ni Joe Silin, si Karen Miraflora Ramana. Sa City General's Office, kapamati sa aton si Mr. and Mrs. Donald Cabasag and family. Sa Barangay Lagasan, Bago City, ara si Sima J. Ritlao Adik Club. Suli-suli naman niyo. Nangalan. Pare kita sa laga dira sa Tokyo, Japan, may gabi kita. Kay Marilo Trabilia Catinoy, kay Mike Alies, Mike Alies Infante, sa kon idol, good evening. Sa kay Kuya Dikit, good evening dira, no? Sa kay Teresita, batik-batik daw, ga-monitor sa aton, Swela. Maman si Rudy, kag si Pato, kay Pato kay Ruby, Di La Luna and family sa Barangay 30, ara gid ka pa urok-urok sa pamati. Ayos. Sa kay Kuya Rini Digit da. Kuya Rini Digit kag sa mga Eagles Club Kabangkalan, ga-monitor gid sa aton nga pagpangalagad. Nakatune-in ako kuya bagulang tapos overtime annual budget. Hoy, puwerte kapisan kay Kuya Rene Digit. Digit. Kuya, way kita da. Ari aton isa pa kakuya Live report gikan sa 1st District. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Aksyon. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Aksyon del Sol Pateño, line number 2 sa report son. May gabi please kami. Yes, aksyon Eric, may gabi kag sa aton sini nga mga kaaksyon, mayo gid nga gabi sa inyo tanan, medyo nabuhi naman ang dugo sa mga kalatrabanyan karon nga gabi aksyon Eric. Oo. Matapos nga nag-lights on kay na mga alas 6 ang banwa sang Calatrava panugod para sa Yuletide season action Eric. Medyo madamo-damo subong ang mga tao sa diri sa poblasyon sa Calatrava kay manti natunga ang venue sang sang sadya subong diri sa plaza kag diri sa may evacuation na center nga okasyon. Makalabanan sini action Eric nga nagalagaw-lagaw subong mga kabataan do ginayanggaw na sila sang sige lagaw-lagaw subong nga panahon matapos ang pila ka tuig nga pagpanago nila. Ti subong medyo masulusadya ang banwasang Calatrava sa sini nga mga tinion action na Eric. Now kadtuan naton ang pila ka mga balita na tipo naton ginatahi-tahi karon sang Calatrava PNP sang aton sini investigador ang natabo kay nang pagkakita sang bangkay ni Mr. Eli Marceliana dira sa may barangay Minapasok action Eric kadamo sang mga anggulo nga ginatun-an ang aton sini kapulisan. Isa na diri ang posible hold up pagkadula sang iya sini nga ginasakyan nga motorsiklo kag iya sini nga sling bag kag posible ginalantaw man sa aton sini kapulisan ang angot sa droga kag ginalantaw man nga posible kaymuan sa mga rebelde nga grupo kag ang katapusan diri daw amo ni ang hindi gid mabaton sang asawa kay may another lover kuno ining lalaki kay manti suno pa sa panaysayon sa iya sini asawa kay na nga naga ilibion dito sa morgue sang Calatrava District Hospital. Madugay na ni sila nga wala naga-communicate kay mayara na siya sang kalain nga lover. Okay. So ang ginalantaw diri sa aton sini nga kapulisan kay man paano sa nakalabot dito sa may barangay Minapasok kay ni siya nagatrabaho diri sa may Barangay Refugio ang boundary sang Calatrava ka San Carlos going ka south
diri ni siya nagaobra bilang gwardya sa compound sang anay mayor namon diri sa Calatrava. Action Nelson. Yes. Dahil kinama commercial break na ko kadali, utdong ka na yung report siya ni kadali lang. Hold the line lang, hindi pag utday mo linya. Dahil lagi doon kay balikan sa Action Nelson, kay may importante lang kung commercial break ipasudlon. Standby Action Nelson. Mamimigay na naman kami dito. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, minsan Sa tamang serbisyo, aksyon, aksyon, radyo. Pabalik diri sa dalagat na balikan na utod yung report ng Action Nelson Pateño sa number 2 Action Nelson, napis ka mak? Yes, action na Eric. No, So damo gali son ang gulong ina uso na sa puwersa to mga pila 3, 4. apat kang Wow. gulo action na Eric kag ti wala pa ni na ibalaan kay manti ang ginatutukan pag nila ka kung sino ang backride, ang naga-backride sa iya pag natabo sini nga insidente. Ami upod siya May upod siya nga lin sa isa ka lugar da sa may barangay minapasok nga kundi naginom-inom sila. Okay. Kag pagpauli na tani diri sa may sa may Ripuyo kung sa diin dira sila nagaboard kag da man sa nagaobra bilang gwardya. Dira sa malapit sa may 300 meters lang ang kalayuon gikan sa Griffin National High School sa barangay Minapasok. Dira siya kagin tiro action Eric. Kag igo ang ulo ya sini nga gintunaan sa iya sini hinali nga kamatayon. Actually sang aga ni ini siya gin report kag ang balita nga ini siya gin tiro sang mga takna alas 11 pa aksiyonere kaso lang kay hindi makapenetrate ang aton sini nga mga investigador ka aton sini nga kapulisan kay ang balita nga nakuha naton sa kay pulis medyo lumiyain lidawan may tropa nga naga-operate sa bahin sa Philippine Army kay mayara sighting man ditong area. Okay. So hindi sila kakadto rason nga ti sang aga na nila kaina
na gingkatuan ang nasambit sining lawas ni Marceliano. So ang ginausoy nila sa karon kung sino ang baka ang iya nga angkas nga amo ang ginatudlo nga nagatiro sa iya kag nagkuha sang iya sini nga motorsiklo kag iya sling bag kag posible suno sa asawa kilala niya ang nasambit nga tao action Eric kag ti ginalantaw man diri kag kun diin nagkadto to ang tawo kag kun diin na to ang motorsiklo nga iya sini nga ginasakyan na para nga makapalagyo ang suspitsado sa dirang area sa may barangay Minapasok. Nakuha sa aton sini kapulisan ang duwa ka mga empty shell sang 9mm action Eric no sa nasambit nga crime scene. So sa karon padayon ang investigasyon kag follow-up operation ilabi na gid sa lugar nga kung sa diin katapusan nga ila sinigaimnan dira sa may barangay Minapasok action Eric. So far muni ang pila ka mga latest development angot sa pagpatay sa kay Ili Marceliana 45 anyos kag residente sang barangay Bantayanon diri sa Banwa sang Calatrava. Report gikan diri sa may Banwa sang Calatrava. Ka-aksyon nyo Nelson Patiño na sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radyo! Salamat kay Aksyon Nelson Patiño reporting live gikan sa First District area sa Tubo sa Calatrava kag syudad sa San Carlos. Sa luwanta naman ang report ni aksyon na Roger Gutib gikan naman sa Segundo Distrito. Mga balita na tipon gikan sa Cadiz, Sagay kag area sang Escalante. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Line number 2, Aksyon Roger Gutib sa report. Jer, may gabi, please come in. Yes, Aksyon Eric, maing gabi kag maing gabi sa aton mga kaaksyon sa mga balita Aksyon Eric gikan diri sa aton man sini nga area of responsibility. Aton na Aksyon Eric unahon ang report diri sa may siyudad sa Cadiz nga sa din Aksyon Eric nag pa-record na ni ang bata balasang ginlutang diri sa may bahin sa Purok Palo 5 barangay Magsaysay siyudad sa Cadiz kag ang bata bala kay ang kwadto ang biktima no nga ginkilala sa kay Cornelio Solibio 58 anyos nga nasapwal na lamang sa may suba pagkaaga sa pitsa 29 bulan sa Nobyembre kag naglakat lang ni siya naglakat din siya suba sang pitsa 28 mga alas 6 ng takda agod nga magpanulo kay pagkaga nasapuan ni siya nga may pilas na sa iya sini nga ubos sang dughan nga sa diin amo ang gintunaan sa iya sini nga kamatayon no ang bata nga ang iya sini asawa nga si Fatima Solibio amo ang nagpa-record sa talatapan sa kapulisan kag nagpahayag Aksyon Eric nga ang iya sini nga bana sang maghalin sa ila sini nga puluyan agod kung tani nga magkadto sa suba suno sa asawa nga ini ang iya nga nakitaan nga ginsunod sa sining mga masunod nga mga tao. Amo ini sanday Russell Veloso, si Ruel Batsinilia, kag si Chris Delfin, kagining alias Jade, apat tanan ka mga nga persona nga sa diin suno sa report mga katapo ini sang Bantay Bukid o mga forest ranger nga yara sa barangay Magsaysay naka-assign sa diin amo ini sila ang nakita sang asawa
nga nagsunod sa iya siningabana kag pagkatapos sunod sa report na batian nila ang lupok kag dito man nga nasapuan ang iya siningabana nga may ara na nga mga igo sang bala. So ini nagkatugma man sa payag ng kapulisan sila sa investigasyon nga may ara action Eric nga person of interest sila. Sunod pa sa report ang person of interest nga na hibalawaan no ko na kuha sang kapulisan sunod sa kay Police Lieutenant Dina Fernandez ang spokesperson sang Cali City PNP nga apat tanan ka mga person of interest ang ila sini nga ginalantaw karon kag ginaimbestigahan aksyon Eric. Actually, may ginatanaw kita nga apat sa persons of interest. I see. Apat, okay. Yeah. So para pamilya, wala pa na hatag ma'am sa gilaman sila nga statement o coordination sa police mo? Actually, sir, na initially, nakakadto na to ang family sa amon. Pero right now, aging hikot pa nila ang bangkay sa nila himata. So, ginatagaan ng anay sila namon sa siyon para nga makapreparisyo sila bangkay sa iyang father. Wala to namon sa nila statement. So, amo ini action na reklaw nga ti pag abot sang pamilya, ti nagpa-record man na yun para sa sining pag-itabo action na reklaw. Ti ginalantaw nga basikon pag-isinig sa investigasyon na gipasagay sa kapulisan, although nga ti mga person of interest sila, pero may mga circumstantial evidence rin nga sa diin amo man ang ginalantaw nga base makafile na sang kaso action direct ang kapulisan based sa ginapahayag naman sang pamilya. Now sa pila naton ka mga dugang pabalita sa siyudad sang Escalante may ara nga gindakop man sila ang ining accomplishment man nga sa diin ginpatigayon sang Escalante City PNP ang report katon sining nabaton Escalante City PNP action Eric nagapatigayon sang pag-serve sang warrant of arrest kag ang warrant of arrest ngayon ang daligid lang gin-serve sa gin-serve in action Eric now sa isa ka persona sa diin gindakop dayon tungod kay ini nagapangatubang sang kaso sa violation sang illegal nga sugal. So ang pag-serve mga alas 4:25 takna sang hapon kahapon ni action Eric sa may sitio Magtalisay, Barangay Cervantes, Ciudad ng Escalante, gindakop dira mo si John Bert mag-alasin ialingasa 36 anyos sa edad kag residente man sa mga lugar. Sa report ang iya sini warrant of arrest gin pagwa ini sang municipal court in city sa Ciudad ng Escalante permado ni Honorable Judge Simino Ruiz ang pagbelar sang PD 16 Uto 30,000 ka pesos ang iya sini nga piyansa kag ang ini nga suspect ang gin paidalo man sa pag-examine sa bahin sang Vicente Gusilo District Hospital. Di physically fit man siya, wala pa man siya piyansa, karon paunay-hunay siya sa Escalante City PNP Custodial Facility. So far, aksyoner ka man ito madulong nga report, balita, informasyon, ikandri sa may norte nga bahin sa probinsya sang Negros Occidental. Para sa Action Night Patrol, ini si Aksyon Roger Guti Biga Report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio. Salamat kina si Roger Gotem reporting live dira sa may area sang segundo distrito. May gabi dira kay Wilfredo Libres sang Bangga Saging kakay Iboy Enriquez sang Central Maaw. Ginatamya kamo ni Manang Maria Fe Buena Fe nga nagapaurok-urok man pamati.
Gabi dala kay Maninoy, maing kay Manina, tsari sa labasyon da. Sara Carlota City. Pa urok-urok man sila pamati. Pagbalik na ton na report ni Aksyon BJ Apasible, pagkatapos lang sa ito sa importante nga mga pahibalo. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Balik din sa Balaga this time, balikan ang report ni Aksyon BJ Apasible. Mga natipon nga balita gikan naman sa Quinto Distrito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon BJ sa report, please kami. Mayong gabi aksyon na irikag sa aton sini no nga mga ka-aksyon nga pamati no diri sa aton sini pagpangalagad ti subong December 1 kun balikan naton ti 24 days na gilamang ang nabilin kag ti Pasko na aksyon Eric no. Sa nasulingtan na it's December 1 kag giniwan ang pinagkauna no nga nag-conduct sang bypass operation para sa sini nga bulan no ang Pontevedra PNP para sa sini nga tuig kun sa din aksyon Eric no na tigayon nga madakpan ining 41 anyos nga lalaki sa ka bypass operation sang Pontevedra PNP tak na alas 11 inasang aga Disyembre 1 2022 sa may Purok San Miguel Barangay 1 Poblacion Banwa sang Pontevedra. Kilala ang ining suspect sa kay Victor Christopher Azaula, soltero kag residente sa nasambit nga lugar. Ginapamunuan ni Police Captain Romulo Hipilango V ang nasambit nga operasyon nga nagresulta sa pagkadakop sa kay Azaula. Ining si Azaula, aksyon na Eric no, ginakabig ni siya bilang isa iya ka high value individual sa patag sang illegal nga droga. Na-recover gikan kay Azaula ang pulutanan ka mga sachet nga nagaunod sa suspetsuan shabu kag isa iya ka transparent sa sachet no nga nagaunod naman sang ginaaligar marijuana.
nagabugat sa punto 9 gramos ang illegal nga droga nga nagkuha gikan kay Azaula kag nagadangat ang balor sini sa 6,120 ka pesos. Sa karon aksyon ni Eric ining si Azaula ang yara nakahunong sa may custodial facility sa Pontevedra PNP kag nakatalana nga magapangatubang sa kaso angot naman sa paglapas sa Republic Act 9165. So far, aksyon ni Eric no matawhay man ang area naton diri so far no generally peaceful man. From time to time gina-check taman ang aton sa diri nga mga police stations. Nagikan diri sa Banwa sa Pontevedra para sa pagpangalagad sang Aksyon Night Patrol. Ini si Aksyon VJ Apasible. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Salamat kina Sir BJ Pasible reporting live dira sa may Quinto Distrito. Mayong gabi dira kag tamya ko lang dira si Morina Esconde Sarasya sa barangay Sibukawan alin kay Sherwin Hugos. Dira sa sila monitor man sa aton si Elmer Buenafe. Araman si Naisil Carbakil Bawiga sa Caridad 3 Barangay Luna, Cadiz. Natamya kamo ni Naisel Carbakil Bawiga. Kay Eva kag Joel Sangkuan Kids, may gabigid. Nagapaurok-urok pa sila. Sa Tansa, Cavite, araman si Jocelyn Baladja. Si Fernando Bongbong Narciso, araman pa-check attendance. Sa Melbagan, si Jose Mongcal Torilla. Pamilya Lumugdang sa Hermelinda, Barangay Mansilingan. Pamilya Paborada sa Barangay Canuson, Isabela. Alin na kay Alex Montes. Sa Mandalagan, nara si Maria Teresa Ganati. Si Pausio Bilandres, pa-check attendance lang. Amuman si Jolly Labado, nagapaurok-urokid. Sa kay Court Laos. Sa mga Solina pamilya dira sa Valladolid, may gabigid. Ano na kay Court Laos. Tuto Tatan, may gabigid. Nagapaurok-urok sa Action Night Patrol program. Ari ang resulta nawa sang ginahulat sang tanan. Recap ko na yung resulta sang Lotto 49 kag 42 dugay-dugay. Ari ang first draw kina sa STL, i-recap ta. First draw sa STL 37 3-7. Second draw, 4-37. 4-37. Third draw, 24-13. 24-13. Ari naman ang resulta sa Lotto 649. Jackpot prize, wala sa nakakuha, 15.8 million pesos. Resulta, 649. 14, 20, 16, 4, 42, 29. Again, 14-20, 16-4, 42, 29. Ang resulta naman sa Lotto 642, jackpot prize, wala sa nakakuha, 39.2 million pesos. 642 ang resulta, 24, 3, 18, 20, 28, 4. Again, 24, 3, 18, 20, 28, 4. Happy December 1st, Action Eric. Have a great day and God bless always. Love from I and Doc of Rochester, Minnesota, USA. Salamat gid kay Madam Vanessa kag Doc Matt Mayo. Noel Magbanwa Lagos, araman nagapaurok-urok pa sa Aksyon Night Patrol program. Salamat gid sa inyo sa inyong pag-upod. Kay Madam Jinky Jalagdon, natapya kita niya pamilya dira sa barangay Pandanon, Banwa Sangdon, Salvador, Benedicto. Napaurok-urok din sila. Si Elmer Buenafe sa Silay Arana. Pero may ginagapaurok-urok sa itong sining pangalagan. Pagbalik naton, balik ka report sa itong sining patrol. Pagkatapos lang sa itong importante, dugang pa nga mga pahibalo. This is my life. This is
Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga baswat nga ng traffic to or ng-traffic dito sulod ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips
nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga paswala nga ng traffic to or ng traffic dito sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sa Pabalik din sa balagad na last kag final stress inyo palatuturan balikada ato sila nga patrol sa final report ni Action Zell Minado na tipon nga aksyon na balita gikan sa sila nga area of responsibility. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action, Night Patrol, Field Reports. Ano sa Action Zell Minado sa balika reports? Action Zell, please come back. Action Eric, na-recover ang 34,000 pesos na balor sa illegal nga droga sa duha ka individual sa drug buy-bust operation sa Bacolod City Police Station 2 sa Purok Cagaycay, Barangay 2, Syudad sang Bacolod. Ang mga nagkaladakpan na Mosanday Reynold de Guzman, 41 anyos, isa ka tricycle driver kag Jason Yagao, 26 anyos, lunsay residente sang nasambit nga lugar.
na kumpiskar kay Guzman kag niyagaw ang 18 kasasay sa ila suspetsuhan shabu may kabugaton nga 5 gramos. Aminado man ang duha ka suspetsado nga nagagamit ini sa illegal nga droga apang ginpanginwala sa mga ini ang pagbaligya sang droga. Preso sa karon ang duha ka nagkadakpan sa custodial facilities sang Police Station 2. Samtang Action Eric isama na ka babayi ang nadakpan sa drug bypass operation sang Bacolod City Police Station 4 sa Purok Chereza 2, Barangay 27, Syudad sang Bacolod. Ang nadakpan amo si Ana Marie Suqueño, 52 anyos, kag residente sang nasambit nga lugar. Na-recover kay Suqueño ang 4 sa sachet sa ginasuspetsuhan shabu nagabugat sang 15 gramos kag may kabugaton nga balor akon may ara ka balor nga 102,000 pesos. Sa karon yara na hunong ang suspect sa Bacolod City Police Station 4. Balita gikan sa patrol ini sa aksyon ni Zil Minardo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat gid Patrol. There yabit ka mo sa pagpalakad sang Action Night Patrol program. Webes edisyon liwat ini magatakop. Balik ini buwas Biyernes. Ato sa lima patrola, unit reporter sa aksyon nga napalakad karon nga gabi. Aksyon Nelson Pateño, Roger Gutiv, BJ Apasible, Zel Minardo. Back to basta to kapiloto, Aksyon Nino Bugina. News Center Aksyon Dale Salazar. Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup Security Guard Tunog Banwa. Back to back kay Security Guard Campaner. With IT expert Sir Elray Dotilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Turok, Syudad sang Bago. Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suay. Sa kasama Station Manager Nona Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong walakad ang Korman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa, nagkasilingan Dios amigos, hasta la vista. Ayang makalipat, tantis magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ang kwerpo sa Action Radio, Bacolod. God bless the Philippines. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio.